kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras. Tips agud likawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina. Will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga gipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno
sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinahanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw.
nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombo hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kagita man ang mabatian pinagas sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page kag YouTube channel. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong mga co-pod Bombo Zaldi Foro at a second. Adlaw kita sang Sabado, petsa just sa bulan na sang Abril sining tig 2022. 30 kaadlaw na lang nabilin, isa na lang kabulan magadangat na kita sa aton nga May 9, 2022 elections. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, kita naman ang pagkaupdan sa aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Yani Zil Minardo. Kag karon kadto na kita sa aton nga mga headlines na nagapunguna balita lokal, national kag international. Una kita sa aton nga balita lokal, dugay-dugay aton nga hibaluon ng update na didto no sa nagluntad nga sunog sa mayor's office sa Banwa sang Isabela sa nga nanligad nga Webes sa mga kabombo. Kay hinali na lang ti nagdangat gan ito sa 100,000 ang nangin kahalitan niya nga gintugas ang sunog. Ti maayo na lang nga nagluntad to ang sunog sa mayor's office mismo no sa ilang munisipyo. Pasado alas 5 na. Ti ang mga empleyado nakapauli na ti apang ti sa nakaligad na wala pa nato natumod kung ano ang rason kung nga nasunog ang mayor's office. Ti aton man dugay hibaluon kay Bombo ni Zil Minardo kung ano ang investigation sa aton nga Bureau of Fire Protection dito sa Banwa sang Isabela na hanungod dito sa sunog anong mga mahimo nga rason kung nga nagatugay sa nga pagkalayo sang opisina nga ti mayo na lang wala na naglapta sa iban pang mga opisina sa munisipyo no. Ti ang problema lang dito kung ano nga mga papeles ang mahimo nga nadala sa sunog. Samtang sa dugang pa natin yung mga balita mga kabombo ti ang Bacolod City Government no kay iban pang ahensya sang gobyerno sang kaina subong adlaw nagpatigayon sang programa
kadungan sang pagdumdum sa ato nga araw ng kagitingan mga kabombo. Isa ka programa ginpatigayon sa Tomb of the Unknown Soldiers sa dito sa Bacolod Public Plaza kay nasang aga kadungan sang pagdumduman sa ika-80 nga anibersaryo sang Fall of Bataan o kung mas kilala naton sa Araw ng Kagitingan. Gintambungan man sa mga lokal nga opisyales diri sa aton nga syudad sang opisyales sa Bacolod City Police Office BCPO sang NOCPO kag 303rd Infantry Brigade mga kabombo sang aton nga Philippine Army. Kag kasubong man syempre ang mga retirees naton sa Armed Forces of the Philippines o AFP diri sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang sa piyak nga bahin tinaghalad man sa ang mga opisyales ang bulak dito sa Tomb of the Unknown Soldiers no bilang tiglawas ang militar ginpahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Calawag, Executive Officer ng 303rd IB, nga kinahanglan gid niya mag-isa ang mga Pilipino agud nga ti malampuwasan ang bisan ano nga mga pagpanghangkat mga kabombo. Kaga modelo, mga modelo, inspirasyon ang mga veterans naton nga mga militar, mga kapulisan sa subong ya o kung sa ulihi nga mga henerasyon para yang ipakita ang pagpalangga sa aton nga pungsod mga kabombo. Samtang sa dugang pagit natin nga balita, mga driver kag konduktor no sang Vallecar Transit Incorporated ti ginpaidalom sa random drug test kahapon, lunsay mga negatibo ang resulta. Mayon no kaya sa random drug test yang ginpatigayon diri sa aton nga mga sa babahin sang bus company Vallecar Transit ti negatibo tanan. Hindi ka ngay sa naglunta dito sa Metro Manila. Sa iban pang bahin nga nagdangat sa 61 ang mga PUV drivers, public utility vehicles nagpositibo sa illegal nga droga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na lang ng bilin. Magadangat na kita sa tak na nga last jazz ang gabi. Katuan naton danay no aton nga Bombo Patrol Reporters si Bombo Yani Zil Minardo antes kita magpadulong sa iba naton yung mga balita karon sa national kag international. Yara na sa piyak kalinya no mga kabombo. Makaupo natin sa piyak kalinya si Bombo Yani Zil Minardo. Please come in. Bombo Salde, natumod na ini ang gintunaan sang sunog no kung sa diin dito sa Mayor's Office sa munisipyo sang Isabela, Bombo Salde no Negros Occidental. Sa diin sunod sini sa fire investigator kay FO2 Henry Cotas Jr. sa BFP Isabela na ini Bombo Salde is halin mismo sa may kuryente which is ini Bombo Salde may yara buslot ang atop sinidra sa mayor's office nga daw 5 piso sini kadakuon na Bambuzalde nga nagtubod ini kay nagkadto sa sakit Bambuzalde. So kay tungod kuryente siguro Bambuzalde wala na unplug ini ang sakit which is amo ini ang gintunaan sang sunog no nga ginabulubanta gani ang cost sang damage diri is 100,000 pesos. So diri sa bahin na Bambuzalde may yara 2 ka TV sa sulod no kag isa ka ref kag mga documents ang nagkalasunog dira Bambuzalde no apang wala naman sang iban pang mga departamento ang nadarahig dira sa sunog no nga nagluntad sa mayor's office o kon sa munisipyo sa municipality of Isabela, Bambuzalde. Amo gina Bombolyani no dapat nga panilagan man sa aton yung mga pumuluyo ara bala mga buslot sa mga ato pilabi na subong yang nagadugay-dugay nagaulan-ulan Bombolyani kay may posibilidad nga gikan dira sa buslot mag-ilig ang tubig magkadto sa aton nga mga kuryente ti kun may open wire dira Bombolyani kangay sinabi kung sa mismo nga plug ti may posibilidad gid nga mag-igrab na Bombolyani makatugas ang sunog. Correct gid Bambuzalde no pananglitan diri ang natabo man sa may Purok Kagaykay bala sa barangay 2 which is na ground man ni Bambuzalde ang gintunaan man ini ang kuryente pero nga tungod basta grabe ang ulan which is nagadikit ini sa Bambuzalde sa kahoy amo ato ang nag-ground so amo man na natabo sa may munisipyo yan nagtulo ini which is diretso ang tubig sa may sakit no so dapat si karon gid Bambuzalde ang sabahin sini sa mga panimalay o kun diin man nga mga establishments so para malikawan ini ang sunog so naganing ginahabilin sa nagliligad sa Fire Prevention Month, hindi lamang Marso ini ang pagsaulog natin sa fire prevention o kundi adlaw-adlawon kini Bambuzalde no dapat sikeron gid ang panimalay kag mga establishments nga mayara kuryente para malikawan ang ginahambal sa sunog.
Nilabi na gid sa subong ang Bumbulyani nga basa permi ang aton nga palibot no ti kun ang aton nga mga linya sang kuryente nagadapat dira sa mga lugar nga mga basa ti amo ginaton nga panilagan man nga likawan naton nga may mga leakbing nga may mga delikado man ang Bumbulyani mo parehas tabi nga yara lang sa salug ang imo da nga kuryente mayara da nga open wire tapos basa da permi ang inyo nga lugar ti matapakan mo na Bumbulyani may posibilidad pa nga makakuryente sa mga individual. Correct yun, Babuzalde. Masyado inakadelikado once kuryente na ang pag-istoryahan sa Babuzalde. So dapat i-practice man ang last man out, Babuzalde, no? Which is maghalin ka sa panimalay o kundiin man nga obrahan, i-checkeron git ang mga kuryente kung naka-unplug pala, Babuzalde, o kung naka-plug pa para masigurado na wala sang sunog o kung ano man nga insidente ang matabo angot adri Babuzalde no, sa kuryente nga ginatawag naton. So Babuzalde, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni FO2 Henry Cosas Jr., ang fire investigator sa BFP Isabela. Sa nakita namon, ma'am, ang reseta lang dito naan sa sunog, ma'am po. Kay may buslot ang atop, ma'am. Tulo ang tubig, natuluan ng sakit. Namuto sa course ang short circuit. Ako, ma'am, daw 5 piso. Naku lang. Nababaw sa message. May mga documents man, ma'am. Ang kasulod ng may mga ref, 2 ka TV para sa CCTV. At may mga ibang naman nga gamit mo. Bumbulyani. Babuzalde, so awato ang pahayag no, si FO2 Henry Cosas Jr., ini ang fire investigator sa Bureau of Fire Protection Isabela, Babuzalde. So, amo na Babuzalde ang pahanugyan sa gid no, kada may magaluntad nga sunog sini isa wala kitang nagakulang gid sa remind no, kaga kasubuman ang katapo sa PFP dagsan si DRMO man na Babuzalde no, which is naga-augment gid kada may matabo nga mga sunog na sa pag-responde dire nga kinanglan gid sikyaron ang panimalay labi na gid kung may mga kabataan hindi pag pabayan lang nga maghampang-hampang sang kalayo, Babuzalde. Sa akon ganina Bumbulyani nadumduman ko sa nakaligad nga mga binulan ti amo man na natabo dito sa akon nga ginaistaran kay bangod dia sa nagatulo balang atop Bumbulyani ti nagilig sa akon nga suga ti pagpasiga ako sang suga ti mailang laylayo ko naglupok Bumbulyani tubtob sa karon wala ko na lang gito ginapasiga bisan nga na nakapula na tong atop no nagbakal na lang gid ko nga sang mabutang sa dalom na ang suga ti amo na no sa aton nga mga pumuluyo kung nagatulong atop pangitanan naton pagi nga makapulan na para ya nga hindi bala magtuga kay kalabanan sa mga kuryente nga danar sa babaw labi na sa mga bahin sa aton nga suga o kon ceiling fan man Bumbulyani. Correct na Babuzalde, no? Ini ang sabahin pala sang kuryente nga may mga guba. Do relasyon na Babuzalde, no? So dapat kung wala pagid ni kung hindi pagid tama ang guba bala Babuzalde, no? Checkeron kagayuho na nga daan, no? Para hindi maglala Babuzalde. Sa mo sa relasyon kung may problema istoryahan na nga daan. Tika ba nakuha pa mga palusot na pero eksakto na Bumbulyani so para eksakto gid ang imong nga description pero sa piyak ka bahin no tika bay pang mga papeles dito sa mayor's office ang Banwa sang Isabela hindi bala tuman gid ka importante gid katama kay mabudlay Bumbulyani kun ato mga papeles to kinahanglan gid katama sang Banwa kag amo lang ang kopya dito ang naupod sa sunog bala Bumbulyani. Yes, amo gid Babuzalde. Somehow siguro may mga importante gid man nga mga dokumento galing kay ti amo to no ang hindi gid mapunggan sinin sumayo pagani makawatan kuno hindi lang masunugan Babuzalde kasyado kabudlay. Pero ini Babuzalde kung sa parte sang document siguro maidiyahan naman importante no wala sang casualties o kon injuries nga ginatuga ini ang sunog nga nagluntad dira sa may munisipyo sa Isabela, Babuzalde. Sakto gid Bumbulyani ti madaming salamat Bumbulyani. Yes, so Babuzalde, amuyad to ang balita ng gikan sa patrol, hindi si Bombo, ang Janizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Ato na ba?
Nato na batian no si Bombol Yani Zil Minardo tiya mo to no ang resulta sa investigasyon na sa ato niya Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Isabela dito sa nagluntad nga sunog mismo sa mayor's office ti ang gintunaan bangod sa ti mayara sang buslot siguro ang atop nag-ilig ang tubig bangod just sige madumduman naton nga bangod sa tropical depression nga agaton nga nagsulod di sa aton nga probinsya alin pa lang sa nga wala pa nakasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility tinabatsyagan na nato ng mga pag-ulan-ulan mga pagbaha ti amo ginang dapat naton bantayan man ang mga atop naton nga may buho bala nga may posibilidad nga magsulod ang tubig sa aton mga panimalay nga hindi saya maglabot sa mga linya naton sang kuryente agud malikawan naton ang sunog mga kabombo kaya nga nagaluntad nga mga sunog hindi lang na ti masamigid man may mahambal naton ang iban bangod sa mitsa ang iban bangod sa kandila pero hindi naton manigar kung kisa bangod man sa nagalupok nga mga kuryente nga mga appliances nga wala binakakas sa plug kaga nabasa mga kabombo. Samtang kadto naman kita no sa aton nga mga balita nasyonal may 4 ka lugar no ginpaidalom sa signal number 1 diri sa aton nga Pilipinas bangod ya sa diri sa tropical depression Agaton mga kabombo. Di mga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 amo ni sila ang ginalakipan no sang ang tropical cyclone sa Santos sa aton nga tropical cyclone Bunitin ang sentro sang Agaton no ulihi nga nakitaan 130 kilometers east sa southeast ang Gian Eastern Samar nagapadulong ina sa northeastward nga direksyon apang medyo mahinay-hinay mo na ang ginalantaw pa nato no kung magpabili ng nga dalagan may posibilidad niya maglawig pagid diri sa aton nga pungsod ining epekto sang ginabatsyag nato ng tropical depression Agaton mga kabombo. Ang mga ginpaidalom sa signal number 1 ang Eastern Samar, ang Dinagat Island, ang Siargao, kag ang Bukas Grande Island mga kabombo. Samtang diri sa aton no sa Eastern Visayas may posibilidad man nga magalabay diri sa aton ang tropical depression kani dira sa aton nga mga pumuluyo mag-ulo aligmat man kita magbulubantay kita ilabi na yara sa mga coastal areas o kung sa mga lugar nga masamigid nga ginabaha mga kabombo. Sa dira no sa aton nga mga nagalantaw sa aton nga Facebook live sa mga nagpamati sa radyo ang sunog nga nagluntad sa mayor's office ang Isabela no sang Huwebes ini nga natabo. Update na lang ini naton kung ano gid man ang investigation sa Bureau of Fire Protection kung ano ang gintunaan kay syempre mayor's office na mo kinahanglan gid sa investigasyon kung ano bala ang gintunaan base kahimuan sang mga persona nga may lain nga tinutuyo santo sa investigasyon hindi kaya ang gintunaan natural cause bangod ya sa ground sang kuryente nga nabasa sang tubig ulan. Samtang liwat no sa diri naman sa aton nga balita nasyonal kadto naman kita sa bahin sang aton nga eleksyon si Senator Manny Pacquiao no panugyanan ni siya may hara sa proposal si Senator Panfilo Lacson parehas siya nga presidential candidate nga i-endorso si Senate President Vicente Soto III bilang ila parehas nila nga vice presidential candidate. Si Senator Manny Pacquiao ginreject niya ang proposal ni Lacson bangod yate syempre manunuban nato na naguna na nga nag-back out no sa vice presidential race ang iyaya nga partner supposedly si Mayor Lito Atienza no mga kabombo naga-back out bangod ya sa ang iyaman nga lawas mismo mga kabombo ang iya nga ginabatsyag nga balatian dira sa bahin ni Pacquiao wala na siya sang vice presidential candidate amo na ginapanugyan ni Lacson nga parehas nila nga suportahan si Soto apang gin-reject ni Pacquiao kaya hambal niya
insulto kuno sa bahin sang iya nga anay partner kung isla niya inisang iban mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna nga alas 10 sa gabi mga kabombo. Tiyan mo na ano nga nga mga gindulong sa inyong mga balita sa subong nga gabi diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Tiwala na kita sa nabilin nga oras, liwat nyo naman kami bantayan buwas para pandulong sa inyong dugang panaton nga mga balita nga matipon diri sa aton nga syudad kag probinsya. Sa liwat para sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi, ining inyo nga anchorman Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We